5th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kakulang sa supply sa tubig, nagapanguna karon nga problema sa syudad sang Kamankalan. Pagpalawig sa kontrata sa IPM, suportado ni Councilor. Pagpalawig sa kontrata sa IPM, suportado ni Councilor Lopez. Sa balita nasyonal, Gordon nagpahayag pagkaalarma sa mga krimen sang riding in tandem. Automatic price freeze ginpatuman sa mga lugar nga apektado sang bagyo. Sa balita internasyonal, masobra si 600 ka mga migrants nga naipit sa kinagamo sa Thailand, nagbalik sa Myanmar. Sa balita sa sports, 5 kampang sang NBA kansilado bangod sang COVID-19. Balita entertainment, Andy Eigenman nanawagan sang pangamuyo sa manalitan sang Bagyo Odette sa Siargao Island. Samtang sa balita espesyal, mga pamaagi sa pagselebrar sang matawhay nga Paskwa. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Disyembre 20, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa atong balita sa lakat sang panahon. Ang shear line nag-apekto karon sa eastern section sang northern kag central Luzon. Ang northeast monsoon nag-apekto naman sa nabilin nga parte sang northern Luzon. Magulugalumon nga may lap-talap na pagulan kapag managub sa western Visayas. Dalas ang localized thunderstorms nga may mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin. Halin northeast kag may makanay tubtob kasarangan nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan naman sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni For Christmas is to the... Alright, so good morning sa liwat, Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-action. Good morning. Happy Monday. Kay, dali lang. Kay manamiyaw ta sa aton mga ka-action nga nag-upod sa aton sining nga morning. Kay Ray Baryoga, good morning sa imo. Good morning kuno kay Madam Christine Menyes Villalobos sa palibre charge sa ila. Ti mayo good, very good. Ay mo sa charging station. Oo, sa do nakita ko to through battery. So kamo na, wow, very kawang gawa. Bali may battery sila nga naga-charge ang battery. Oo, stop. very. Charge ang cellphone nila man. Charge ang battery. Hindi mo lagi na-charge mo dahil sa battery man niya sa cellphone. Yes, Kaya Christine Menyes Villalobos, good morning man sa imo teen. Raffle Tribaco Sangho Jr., good morning. Watching from Disney Dream. Di mo siyang Disney Dream. Disney Dream, balang ko Disneyland po. Ang bala ko pag mayara nga Dream City. Ba ni Dream City? Dream City, ito yung Manila. Kaya Mary June Damayo, dali lang may kasulod yung mga ads. Wait, i-extra niya na. Kay Mary June Dimayo, good morning. Kay Dino Alik, good morning man sa imo. Miss Georgia Gargasiran,
Sunny Monday, Action Boy, Miss Dorel. Yes, mayo ng shimpo, no? See you tomorrow, Miss Georgia. Kay, Ma'am Van ni Mayo is watching with us, Action Boy. Upod man kay Doc Matt Mayo. Good afternoon, dra sa may Minnesota. USA. Yes. Kay Middle Mist, Camelia Goodman. Star Mayo, ate, good PM dra sa imo sa Minnesota. Ano? Ay, tambay na. Standby sa atong mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Kakulang sa supply sa tubig ang nagapanguna karon nga problema sa mga residente sa siyudad sang Kabankalan matapos maglaslas ang Bagyo Odette. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni Mayor Pedro Zaico nga sang nagbaglaslas ang bagyo sa ligad nga Biyernes, natabuan nga nagaproblema ang water district sa siyudad kag wala man gana ang mga refilling stations bangod ang electric motors ni anapektuhan man sang baha. Duha pa sa alkalde ila ginusar ang duha ka super water tanker nga sarang makakarga sang 20,000 ka litro kung makakuha sang supply sang tubig sa banwa sang Bidalbagan. Kahapon, ginatos ka mga residente ang naglinya sa dalan malapit sa opisina sang Disaster Risk Reduction Management agud makakuha sang tubig sa water tanker nga ginpahamtang sang Rotary Club sang Bacolod. Nagasalig ang alkalde nga makaiuna ang water district agud magsigi-sige ang pag-supply sang tubig tubto manumbalik ang normal nga operasyon sa syudad. Ginpahayag ni Cabancalan City, Negros Occidental Electric Cooperative Board Member Jopet Milan nga ang bugos nga probinsya sa Negros Occidental ang linya sa kuryente sa 6th District ang labing apektado sa gikan o kung gikan sa halit sang Bagyo Odette. Sulo kay Milan sa initial nga assessment sa Nuseco Management naibaloan nga ang syudad sang Cabancalan, Ilog kag Sipalay ang tuman nga apektado matapos natumbang madamo nga mga poste sang kuryente. Dugang pa sini pag-umpisahan naman subong adlaw Lunes ang restoration sa Buenavista Naga 69 kV line agud ma-energize ang Naga substation antes sa kayuhon ang 69 kV line sa Overo substation para maka-energize. Natalanan naman nga kayuhon ang mga lateral lines sa syudad sang Cabancalan. Samtang nagabot na sa siyudad sa Sipalay ang BRP Nueva Vizcaya Search and Rescue Vessel, dala ang mga materyales kag gamit nga makabulig sa mga apektado sang Bagyong Odette. Sunod kay Captain Johnson Benjamin sang Philippine Coast Guard Western Visayas, karga sang barko ang 150 ka mga house repair kit, 30 ka mga shelter kit, 500 ka mga hygiene kit, 30 ka family kit, kay isa ka rubber boat nga may outboard engine. Sakay man sa BRP Nueva Vizcaya ang 11 ka mga personnel sa Philippine Coast Guard Western Visayas, kay isa ka opisyal sa Office of the Civil Defense. Duha pa ni Benjamin ang mga gamit ni dala sang barko ang gikan sa Regional Office sang Office of the Civil Defense nga nagbuligid lamang ang PCG sa pagbiyahe sa Maine. Sa karon may kabudlayan pa ang PCG nga magpag-angot sa mga personnel nga nagupod sa pagbiyahe sa mga kagamitan. Rason kung nga wala pa sila sang update sa sitwasyon sa lugar. Suportado naman ni Bacolod Councilor Carl Lopez ang pagpalawig sang kontrata sa IPM Construction and Development Corporation para sa pagmintena sang sanitary landfill sa Barangay Filisa kag paghakot sang basura sa syudad sang Bacolod. Una agin pangabay sang kompanya ang extension sing 4 ka bulan o kung tubtob Abril 2022 matapos nga magatakop sa Disyembre 31, 2021 ang ila nga kontrata sa syudad. Sulo kay Lopez ang chair sang Committee on Environment sa idalom sang ginkasugtan sang duha ka partido, ginatugutan ang pagpalawig sang kontrata sang 4 ka bulan. Pero sunod sa konsehal, dapat masiguro nga antes magtakop ang extended contract, dapat makapatigay na sang bidding sa masunod nga contractor. Ginpahayag man ni Lopez nga sa maabot nga Martes nga adlaw, Disyembre 21, may committee hearing ini nga patigayonon angot sa resolusyon sang Barangay Filisa Council nga nagapamatok sa extension sang kontrata sang IPM CDC. Ginpahayag naman ni Bacolod Councilor Carl Lopez nga chair sang Committee on Environment nga may isa ka grupo ang nagtatandyag sang proposal nga iproseso ang mga basura sa landfill o kung waste into energy. Sunod kay Lopez, nagapangabay ang grupo nga hatagan sang tsansa nga i-recycle ang mga nakolekta nga basura sadto kag subong. Dungan pa ni Lopez, wala sang gastuhon ang syudad sa tion nga batunon ang ini nga proposal.
Nagapabor si Lopez sa sining proposal para ma-rehabilitate ang sanitary landfill kay ginalantaw ang posibilidad nga himo nining park sa palabuton. Para sa konsehal, dako man nining bulig para masolusyonan ang reklamo sa mga residente nga polusyon sa hangin kag tubig. Ginmando naman ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia ang gilayon nga pagtinlo sa mga dalanon kag alagyan sang tubig nga napektuhan matapos maglaslas ang Bagyo Odette sa Visayas naglikad nga semana. Gin-report man sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga sa 60 na kumanatumbang nga kahoy ang nakuha sa syudad sang Bacolod. Sulo kay Linardia, kinahanglan nga gilayon matinluan ang dalanon agud nga masiguro ang kailgwayan sa mga motorista nga nagabiyahe sa syudad sang Bacolod. Magapahamtang naman sang Action Center ang syudad agud tutukan ang magdula sang tutukan kag magdula sang clearing operations. Ang base sang ng base action center ang yara sa Bacolod City Government Center. Gordon, nagpahayag pagka-alarma sa mga krimen sa mga riding in tandem. Samtang automatic price freeze ginpatuman sa mga lugar ng apektado sang bagyo. Ang detalye sang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kamang DTX 500 ang maditong Account Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman nga pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataasa ang tubig. So, ulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips. Sakay Middle Mist Camila Goodman. Good afternoon ko no. Sakay Ma'am Van Mayo sa Halinsa, Chicago, Illinois. Sige, thank you man for being with us pagi sa pagmonitor sa aton ng FB. No? Sakay sa Pamilya Gonzales sa Barangay Handumanan, may aga ko no. Ray Barrioga, Pilton Lipura, sa Pasay City, kay Raffle Tribaco Sangho Jr.,
Kakaimigo niya Joel kuno nga taga Bata. Good morning. Veronica Santillan Manukan, maayong aga. See you tomorrow. Miss Jenky de Alagdon, ginagreet niya Andrea, akong apo nga si Andrea Denise. Saya 4th birthday karon nga adlaw. Nan apo ni Miss Jenky. Gali, mapasa medya kuan ba may apo ba? Thank you Miss Jink sa 100 stars nga imo gina-send. Salamat. Jeril Gadudo, Ruffland John Linas. Kag Dennis Nuestro. Miss Lily King. Good morning dra sa may London. Kag kay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City. Diraman sa akon nga mga kaupdanan sa batch 81 mga classmates ko. Good morning sa inyo tanan, no? Kay Stella Marie Celis, may agaman, of course, sa ako mga kaupdanan bala sa KB, no? Sa una KB, Kabataang Barangay, dira sa Bago City. Good morning din sa inyo tanan, no? See you on the 29th naman iya. Wensky Lim Morales, good morning dira sa imo. Sa kay August, kay Abi, kag kay Natnat. Mike aga dira sa inyo sa Sampaloc, Manila. Salamat man kay Miss Lily King for sending 200 stars. Thank you very much, no? Kay James Prengrases, good morning man. Kag 4 days to go na lang kita. 5 days to go until Christmas mga ka-aksyon, no? So medyo iban masako na ini, masako na, no? Damo sa nagamba sako niya mo kapigado gisi nga Pasko ah. Ang pamangkot is sanogid bala nga nagmanggranon ka pag Pasko. Hindi may migo ko nga. May kilala ko nga. Yabo kapigado gid sini nga Pasko. Alin ko sa ulang nga Pasko nga kuan kao, nang mangranon kao. Do kada Pasko da mo na pirming nambal mo sa akon kapigado gid sini nga Pasko. Kay ginakuan tabi mo. Ang Pasko ang isa gina-relate naton sa preparasyon, mga regalo, mga muna, no? Unahon tagid anay ang inablang natuduon nga kahulugan sang Pasko, no? Gaya kuan kita sinaga-celebrate kita nga natawo ya ang aton Ginoong Jesucristo, no? Hindi kita not so much with preparation sa mga anong pagkaon i-prepare naton, anong iregalo ta sa kay amuni, amo to, nga si amuni wala pa ka regalo, kay dra kon ta naka-focus ang aton atensyon, no? Dog isa kalipat na kita ang matutuod ni Espiritu kon nakahulugan sini nga Pasko, no? Ako ya isa pigado basta nakaintindi ka lang kung ano ang imo gina-celebrate this Christmas season, no? Raymark Estares, good morning mandra sa imo. Okay. Kaga amo na nga siling ko may mga joke kanina ba nga ang Pasko, birthday ina ni Jesus Christ. Tiya birthday, tinga ikaw yung pangayo regalo kay birthday mo na ni Jesus Christ. Naunta na iguro kon ano ang aton ma-birthday sa birthday celebrator naton sa sining Pasko, no? Sige. Kaga sa aton dira sa kay Virgie Legaspi Coloso, good morning dira sa Bago City. Kag sa kay ihada ko na dali na lang si Ada ni Kashmir. Sakay good morning English sa akon ihado kag ihada man ha. Si Henry James Toga kag si Gladys Toga na sumong ino. Leonardo ni siya. Good morning sa inyo and kabay pa nga ang pag-asawahay mangin nambal ni Father Chow nga hindi ka mangita sang perfect. Hindi ka man mangita sang partner mo nga perfect. Hindi ka man mangita sang partner mo nga compatible. Ang itaon mo ang suitable. Nang bagay bla ka mo. Base kon perfect ang imo nga partner pero hindi mo bagay. Base kon compatible ka mo pero hindi ka mo bagay. Dapat suitable. Bagay ka mo sa isa kag isa. Amo na sa kuno ang pangitaon dapat, no? Sakay Ma'am Vanessa Mayo, just be thankful kuno and be grateful kita tanan. Yes, correct. Oo, pasalamat kita again. Wilson Villanueva,
from Barangay Handumanan. Good morning dira sa imo, no? Bago lang ko Bladors ng ambal, Bladors, kay may nagmaninoy ko ba isa nagligad? Aha. Kay Henry, kay James Blatoga, Toga. at kay Gladys. Te. Nami ako sa ambal ni Father Chow Blang pare. Hindi ka mangita sang perfect partner. Kay nobody is perfect. Te. Hindi ka man mangita sang compatible. Kay base, ang pangitaan mo kuno ang suitable. Suitable sa imo. Suitable si mo. Nang singon nakakabagay si mo. Oh, nga ko no. Kaya mo na hindi kayo mangita sang nakakabagay si mo. Ha? Ay, abi ko may further explanation pag siya. Kung mo lang ginihambal sigo. Anong pangitaan mo hindi bagay si mo? Ha? Depende na sa ano mo, depende kung anong klase nga bagay. Bagay ka mga duwa sa attitude or bagay ka mga duwa nga... Nakakabagay ka mo bala santo, anay ka mo bala santo. Ang Oo. pagsantuanay, mabala mo na sa inyo, inyo lakat nga. sa inyong relationship. Si Karon bala. Karon Standby bala. sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just... Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya Alita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25 sa detalye na sang mga balita national. Nagpahayag sang pagkaalarma si Senator Richard Gordon sa sunod-sunod nga krimen nga ginahimo sa mga nagasakay sa motorsiklo kuning riding in tandem. Kadungan sini ang iya pagkondenar sa mga kaso sa pagpatay sa high-profile victims. Ginpahayag ni Gordon nga sadto nakaligid nga semana, 5 ang napatay, kalakip ang mga politiko, doktor kag mantala sang riding in tandem killers. Kalakip sa mga napatay, sanday Albarca, Basilan Mayor Darussalam Lahid, Dr. Raul Andutan, kag ang mamantala nga si Jesus Jess Malabanan. Nagapaten senador kung napatuman lang sang maayo ang ginduso niya nga Republic Act 11235 o kung ang Motorcycle Crime Prevention Act, malikawan ang mga krimen nga involvado ang riding in tandem. Na-mensionar ni Gordon nga karon nga tuig lamang 202 na ang biktima sang riding in tandem criminals, kag 172 sa ila ang napatay. Automatiko nga mayara sang price freeze sa mga lugar nga ginpaydalom sa state of calamity bangod sa Bagyo Odette. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga istrikto nga ginabantayan sa ilahanay ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Base sa monitoring sa DTI, ginpahayag ni Lopez nga wala pa naman sa na monitor nga pagtaas sa presyo sa mga balaklon. Samtang stable naman sa gihapon ang supply sa pagkaon sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo. Gilayon mga napadulong si Vice President Leni Robredo sa mga lugar nga naapektuhan sang dako sang super typhoon nga si Odette. Para sang Bohol kag Cebu City para hibaluon ang gilayon nga kinanglanon sa mga tao ka magdala sang relief assistance para sa ila. Kumusta man ni Vice President Leni ang sitwasyon sa mga pumuluyo kag nagpag-isapol siya sa opisyal sang lokal nga gobyerno para mabulig sa koordinasyon man sang relief kag rebuilding efforts. Pasiguro ni Vice President Leni sa mga naapektuhan nga pamilya nga hindi sila pabayan sa karon. Naghatag na sa mga pagkaon pang pagkatapos sini, ginpahayag ni Vice President Leni nga problemahon nila ang mga ubra sa ilas ng mabalay.
Suno sa kay Vice President Leni nga buligan initanan. Sang Domingo, ika-19 sang Disyembre, nagsugod na nga ipadala sa mga komunidad nga ginigo sang bagyo ang mga relief goods nga ginpreparar sa mga volunteers sa Leni Kiko Headquarters sa Quezon City nga ginhimo nga Relief Operations Center. Sa pagpamuno ni Vice President Leni, nagbulig ang Philippine Air Force, Philippine Coast Guard kag Philippine Airlines para dalon sa mga lugar nga ginigo sang bagyo pareho sang Surigao del Norte, Siargao kag Dinagat Islands. Kag ang ining mga food items nagalakip sang bugas, dilatas, noodles, gatas, kape kag biskwit. Sa naglain nga mga isang pungsod, madasig man nga giho mga supporters nanday Vice President Leni kag Senador Kiko Pangilinan kagin pahigad-anay ang pagpangampanya sa maabot nga eleksyon para buligan ang mga naigo sang bagyo. Pagluwas sa relief goods, nagpanagtag man sang mainit nga pagkaon pareho sang lugaw sa mga evacuees. Nagapangayo sa karon sang bulig labi na sa mainom nga tubig ang mga residente kag pila ka stranded individuals sa Surigao City nga isa sa tumang nga napektuhan sang bagyo Odette. Sulo kay Joseph Kalagi, tumandog sa Surala, South Cotabato, apang may pamilya sa nasambit nga lugar, may mga looting na nga nagakatabo sa pila ka bahin sang syudad bangod sa kakulangan sang ayuda, bangod hindi sa gyapon passable ang madalanon tugas sa mga nakatumba nga kahoy kag poste sang kuryente. Sulo kay Kalagi, magluwas sa problema sa pagkuha sang tubig nga mainom, budlay man ang pagkuha sa mga nagapanguna nga pagkinahanglan sa mga apektado nga residente, nga desperadong makakuha sa ila kinahanglanon antis pa man nagabot ang bulig dala sang relief operation sa ilang lokasyon. Bawod sini nagapangawat na ang iban nga mga residente. Dugang pa sini nagserbe nga ghost town naman ang pila ka malugar sa syudad sang kon sa Surigao bangod sa madutay lang ang nagaagi kadagalapta na ang mga nagadapta pa ang mga debris sa pila ka bahin sang dalanon. Full automation sa operasyon sang customs, pagpasabat sa mga empleyado nga may labot sa smuggling, kag tampad nga pagpamuno. Para kay Senador Ping Lacson ini ang katapusa ang tatlo ka solusyon nga makapauntat sa madata na nga pag-smuggle sa mga produkto pang agrikultura kag korupsyon sa tanan nga ahensya sang gobyerno. Ikaduha nga importante nga solusyon suno sa iya ang pagpasabat sa mga imbolbado nga empleyado sang customs kag pagpatuman sang isa ka kun pagsulundan imbes nga double standard. Apang pinakaimportante sa tanan ang mayara sang leadership example nga ipakita ni Lacson sa iyas ni karera sa politika paghimo sang kasuguan kag law enforcement. Sang Martes ginsita ni Lacson ang madata ng agricultural smuggling sa piyak sa nga mayara sang tatlo ka kasuguan para matapna ini. Ginkwestiyon man ni Lacson ang Bureau of Customs sa paghearing sa Senado sa diin sila ang gipamangkot ko nga nagpasar sila sa kung napasaka sila sa 75 ka kaso sa piyak sa ilang report nga nakadakop sila sang ginatos ka mga aktibidad sa smuggling sa ilang operasyon. Suno pa kay Lacson nga tubtub sa karon wala pagyapon sang may napreso bangod sang sining smuggling. Sa piyak nga bagay ni Lacson nga dapat mabutang na sa posisyon ang mga husto nga tao sa kada ahensya. Ginatagan sa halimbawa sa Senador ang Philippine Health Insurance Corporation nga isa ka health insurance agency nga dapat pamunuan sang isa ka individual nga may ihibalo sa finance. Apang ang ex-officio chairman sini dapat isa ka doktor. Sa piyak nga bahin na nawagan man si Lacson nga dapat gamiton sa Bureau of Customs ang ila intelligence funds para madakpan ang mga may labot sa agricultural smuggling. Napangako pa ng Senador nga hindi na pagpabayan nga wala sang manabat sa sining issue. Sa boto nga 19-2 ginaprobahan sa third and final reading ang hagda para sa pagpatuman sa regulasyon sa pagbaligya kag paggamit sa vaporized nicotine products o vape. Sa idalom sa Senate Bill number 2239, ang Vaporized Nicotine Products Regulation Act ang mga nagaedad 18 pataas gid lamang ang mahimo magbakal sa mga produkto kag kinahanglan nila nga magpakita sa ID nga may edad nila antes makabakal. Mga sellers o distributors lamang nga rehistrado sa Department of Trade and Industry o Securities and Exchange Commission ang pwede magbaligya online sa vape products. Ang mga baligyaan naman ang dapat may distansya nga 10 metros pataas sa mga eskwelahan, playground kay iban pa nga pasilidad nga para sa mga minor de edad. Hindi man mahimo i-endorso ang mga produkto sa mga kilala nga personalidad, amo man sa mga social media influencers. Samtang sunod naman kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto ang sponsor sa hagda, mayong alternatibong vape products sa mga luyag maguntat sa pagpanigarilyo. Ang dunga natin nga mga balita sa pagbalik sang Aksyong Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon baladra nga nabudlayan sa
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon. Okay, sige padayon kita sa aton nga pag-greet diri sa aton nga mga FB followers. So, kay happy birthday gali kay Alma Alcantara Luntaw. Oy, classmate ko na yan, di ba? Oo, guro. Happy birthday kay Alma Alcantara Luntaw alin sa kay Teresa Linaha Kayaw. Cherik, Erika Rojo Asiado. Good morning dira sa imo kay Dennis Nuestro. Kag kay Jonald Andrade. Good morning man sa imo, na? Kag, ano nga itong istoryanta kay nga siling ko ngita ka sa suitable Yes. partner. Jonald Andrade, good morning. Galiana, sa action boy. Bago lang ko na good morning man lang. Maging good morning ko pag siya, para doble. Di ba? Correct. Correct. Oh. Kaya si Jonald, daan kisa, ari man na di siya sa kung Sunday, bala, o kay Sir Rod. Simon. Kasi kay Congress, si Jonald! Ay, ano na, boy, di man. Si Jonald. Kinakalimtan mo si Jonald, ha? Biko, kay nanad ko bigay kuhan mo kay Jonald. Si Jonald na sa galang. Sige ko get. Abi mo DJ Jonald. Tsara. DJ Jonald. Amo ginagulong spelling sa iya nga DJ ngalan. Onald. Amo Kumalang DJ. spelling ng Jonald. Guro, wala lang kabalo. Good Kay morning Migo, sa imo. good morning sa imo. Kag kay Migo tada Ricky Malala. May Yes, agaman. good morning. Sige, And kag... si si Attorney Mark Mayo. Yes. Mayo. Ari di siya kagapon. Rin di sa kapo. Uy, way kami kaptan na iba. Ay, kamukabtan na, sayang. Kaya nagkuhan ko muna, tapos kumigapo, naglakad ko. Naglakad Kaya ka na yun. namakal pa ko sa sulod-anon na nila ni Charm. Charm. Sige. Budlay na nga Huglay na si Charm magsunggod. magsunggod sa blanga. Daway ko na sa ginabaklan si Asudan. Si Charm daan magsunggod, maka-action, wala siya nagapamuhin. What's ka, no? Wala mamuhin. Wala. Hindi, Wala magsunggod. hindi na siya wala ka pa mo. Gawa na siya magsunggod na siya, wala na siya ka panapak. Wow, wala kang panapak. Grabe, no?
Ama siya ka, ano, ka-emotional. Muna sa ka-sensitive. Sensitive. Nya gapon sudan na mo niya so amo naman Sulit. gapon. Sulit. Amo na kana hindi na sa magkaon. Bala na nagubakot man na saya mamatay sa gutom na saya mo. Basta hindi siya magsapaksi mo ya. Ma'am Van ano anong ginakaon ni Charm dog food man. Actually nga dog food ni sila. Pero ginalutuan pagid sila ya. Ginalutuan pagid sila sang ilang nga pagkaon pagid. Pero ka dog food pagid na sila. May nakita ko na Blackson Boy nang ginasabawan pag ginapakuluan ba nila ang atay sang sang manok nga may carrots tapos ang sabaw di ba ginatoktok na nilang atay kag ginapakaon pod man ang carrots kag dog food. So ang sabaw ginapa-freezer nila tapos do ginahimo nila treats sa ilang ido. Ginahimo nga treat Kay meron na hurmahan bala nga do bone balang style meron do ilang nga ano tawag sa kanay. Ang ilang ang basta hormas ang ilang kamot daw tiil da. Tapos ginabutan sa freezer. Tapos ginahimo treat sa ila. Kasi man kaon nila i-try mo na kay Charm. Bray ko na be. Ay, gaan pag yung bray pasa ko na kay Simo. Gin-share ko na kay Simo, di ba? So man yatag mo sila nga do treat nila. Okay. Nakita ko lang. Sige. Ano ko na sa i-try mo na. Kay kanugo niya ginahaboy niyo lang. Ang ano? Ang sabaw sang ginapalaga nyo atay or ginaadobo nyo na yung atay. Ginaadobo. Ginaadobo. Try nyo muna carrots kag atay. Usually ginadubo kung atay ginadubo, kung manok ginadubo man, kung kababoy ginadubo man. Try nyo man ang bago na naman. Kung isda ginaprito. Oo. Sige. So amo na. Ay kanobi kay si Nova kuno mo ning doggy ni Miss Van. Dog food lang kuno ya. Tigaling kay kung dog food lang gasto. Sumuran sila. Sumuran sila? Oo. Kasi may mga dog food nang isa nga kung amo ning brando hindi sila. Ay, gapamili pag pamili pa sila. Yawan kaya pangangita sang nang Yunan blan la. Oo. Te subong dog food ning bakal to kay nagligid si Renz nagbakal mo si Renz kundi lang ang bakal mo. Bakal hati hindi ko yun. Bakla mo naman sang nandan nila ng dog food. Bongga. Standby na sa tundugan ka mga balita. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, balita international, ginpabalik sang Thailand ang yara sa 600 ka mga refugee nga naipit sa away sa mga militar kag mga ethnic rebels sa ilang borders. Sunod ka Provincial Governor Somchai Kitran Job nga kabalabanan sa mga migrants ang nagmato-mato nga pagbalik sa ilang lugar bangod nagakabalaka sa ilang mga ginapanag-iyahan. Ginkondena naman ini sa Human Rights Watch Deputy Asia Director nga si Phil Robertson ang ginhimo sang Thailand. Ginpahayag sini nga ni dapat padalion sang Thailand ang pagpapuli sa mga refugees sa ilang mga pungsod bangod delikado pa ang ila nga kabuhi. Paabuto naman sa mga motorista ang panibago na naman gasaka sa presyo sa produkto sa petrolyo sininga semana. Base sa fuel price sa forecast sa Disyembre 21 to 27 nga trading week, ang Uni Oil ang magpasaka sang 50 centimos to 60 centimos sa kada litro sang diesel. Sa gasolina, pareho man 50 centimos to 60 centimos ang kada litro. Ang price adjustment ang masamig na patuman kada Martes nga adlaw. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 96 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 48 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 40 centimos. Kag sa naman nga balita entertainment, manawagan sang bulig ang aktres nga si Andy Eigenman matapos ang pulian nila sa isla sang Siargao ang ginlasasan sang Bagyo Odette. Sa nga social media, gin-share sa aktres ang mga videos kag pictures sa mga gubaon nga dalanon kag mga kabalayan. Dugang pa sila nga
madugayan pa antes makabalik sa maayong nga sitwasyon ang sambit nga isla bangod sa tuman nga kahalitan dalasang bagyo. Nanawagan man ini kaupod ang iya partner nga si Filmar Alipayo sang pagpangamuyo bangod sa madamo ang nahalitan sa nasambit nga lugar. Nabaluan yara sa Batangas ang actress kaupod ang duwa sini ka mga kabataan agud magtambong sa kasal sang iabyan sang matabo ang insidente sa diin na kanselar ang biyahe sini pabalik sa isla sang Siargao. Sa sports, ginkanselar sa NBA ang 5 kahampang pagkatapos ng nalatnan sa COVID-19 ang pila ka mga players. Pila sa mga ini ang mga hampang sang Brooklyn Nets, Cleveland Cavaliers, Orlando Magic ug Philadelphia 76ers. Kalabanan sa ilang mga staff kag players ang nalatnan sa COVID-19. Maengkwentro kung tani sang Nets ang Denver Nuggets, samtang ang Cavs makaengkwentro ang Atlanta Hawks kag ang hampang sa 76ers naman kontra sa New Orleans Pelicans. Kalakip sa mga gin-kanselar kag gin-postpone nga hampang ang Magic kag Toronto Raptors kag ang Nets kontra sa Washington Wizards. Wala namang ipahig sa NBA kung saan madayon ang nakanselar nga mga hampang. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa ato mga ka-action, happy Monday! Happy Monday! Kag Good morning! good morning! Dira sa kay Jeneline Bandoha, may aga dira sa imon. Merry Christmas! Kag, kay Sir Edwin Pineda, Yes! good morning ha. Good morning! Kag thank you man kay Sir Edwin Pineda, yes. sa imong Pag-share sang blessings ni Action Sa Boy imo- sa aton diri sa station. yes, kay naka-share man ang tanan. Yes. Salamat gid. Tia Kim Eriman, makita. Tanagin ni boss si Tia Action Boy. Pinaka baby sang EFC. Siya na yung pinaka Yes. Ara ka boss sa siya tiya ha. Ara ni siya boss. To ka boss kay tagaan ka ni Manang Modore Balon. Bungas. Bungas ang manang mo Dora. Pag balon gidya. Ikaw na naiya sa balon. Balon? Ako pag inindalahigon mo nga tandaan mo. Mayara ka bala sang 18,000. Tinandaan. Okay? So, manog-abot na siya. Titagaan ka lang yung Manang Modore bakal pad. Pad? Ha? Pad nga. Pad paper. Kanta lang siya yung bakal tinapay. Amor sa una Tinapay mo. lang ka masarangan. Sang guys bigla ko suna. Ito din yung bakal pad ba? Ngayon lang daw. Get 1/4 sheet of paper. Actually, may nagbakal, kaya ginatagan ka man. Huwag mo lang ginbakal. Hindi ka nag-iisa. Usog na sa una blang. Class, get 1/4 sheet of paper. Gapi na kayo. Ay pa! Gamo na ng maestra dahil. Hindi na yung papel. 1/4 the view. Oo na. Kaya ginbakal, dapat ay nagbakal papel, gintaksi niya kendo. Taxi, gidya. Uy, alam ka kinanuman bigin na, bugoy. May bugoy pa na, oh. Taxi, bugoy, hantak. Hantak pa gino. Pakakawa. Sige, So, Well, Lens, at natam niya ako si Florencia Villacampa. Sige. Si Veronica Lalo niya, good morning po. Mangkot lang kutan. May balita pa kung saan mabalik ang kurintis kabangkalan. Ay, amo ginang. Kung manang problema, kaya wala pa. Wala pa piho. Dapat problema sa mga linya. Yes, correct. Actually, ang problema sa transmission lines. Yun ang kurente lang ang nagdala. Ang transmission lines may problema. Kay tungod sa mga damo gid gyud nagkalatumba yan Oo, mga poste. damo gid yan, oo. Kay natumbahan sang kahoy. Di ba si NGCP, guro, I don't know, si Michelle, kung kay ba si NGCP, mga tower, bala na napiktuhan law. Transmission nga daan sila. Di ba la? No, So, amo nang bulog-budlay. Sige. Budlay, pwede na Action Boy, way ka na kuryente, way ka pa tubig. Amo Correct, Da kay ibanda niya, kay gagamit siya sang, motor Motor? bala. O, ti ginakwa, pump man sa ila bubon halin. Ako kung di daw, kuan man nga, dulaan man kuryente, kung di motor man. Si Renz nga kuan Di pa Panag-o, first time in the story of the world. Serious. Niko te, No choice Sinto ko te, maligo. Ta sino nang makuans niya? Ako pa? Ako pagid. Ay.
Pumati-mati kay gid dayon. Te may lang kay nag-giggle si Nag-og. Toto Ren. Pero hindi apisa na si Renz. Very Basta- good, Ren. Siyempre, pisa. Kasi para na nilang tao sinit. Sigano, wala siya. Sigano, pag wala sila siya nga ng mga tao wala, sinit. sigano nga wala. Wala. Elvis Buerom, Ruby Jane de la Paz, good morning man. Sige, go. Sige, Diri kita sa atong balita, Special Action Boy, ining mga, syempre, naghihilapit, nagidang Pasko. Pila lang gani daw, 5 days 5 na days no? to go until Christmas. Until Christmas. So, ma-share ta sa mga ka-action, ta sa mga pamaagi sa pag-celebrate sang safe nga Pasko. Safe. Oo. Kaya para maayo nga to niya Pasko. Bisan na budget ta nga to niya mga ano dira bala. Bisan budget, na natin mga budget. Oo. Budget na natin mga budget. Perfect. So, ang una, Action Boy, para sa safe niya nga pag-celebrate sang Pasko, pwede nyo gina-celebrate virtual. Kaya di ba, normal naman ginasubang virtual Action Boy, ba may ginakasal gani nga, ang kasal virtual, tapos ano gitawag sina magkaon na wala reception. virtual man malantaw lang Reception. di ka mo galantaw lang sa ila eh. So, ikaw na lang ako basi mayara kadaya sang kaon mo Mr. Chips tiya mo lang mayara na Action Boy especially sang pag-start gid sang pandemic nga iba niya hindi gid maggusto mag-postpone sa ilang kasal. Correct. So mo na gin push gid ang virtual. So pwede man na sa aton mag-celebrate Christmas virtual. Although lain ang feeling of the night ka mo, pero meron dan iba ni Action Boy grabe gid ka stricto sa ilang mga pulian. Meron pa na nakabutang sila balay nga hindi pwede kasulod ang hindi gid family member. Meron ko na nakita one time sa I think La Carlota. Kita siguro pagpala Castellana tayo. Galing kay diri kami nga side so kami to nakakita. Ito balang ginlaga to ni Mayor. Good morning Mayor Mai. Your mama nga ga, way ka ha. Why ano? Way to sa paghandang pagaga. Oo, galing na kay may bisita siya. Sige lang. Hindi kami problema sa La Castellana. Tungod sa bagyo. Yes. So next Action Boy, of course, hindi kita kalimutan na magsunod sa health protocol. Basic, kabalo natin duwa na nakatuig natin gina-practice ang face mask, alcohol, aging kayong face shield, subong ay namong na. Why not? So, pwede na siya ya. And then, next Action Boy, maghanda o mag-prepare sa mga pagkaon nga healthy. Kay likawan ang mga alcoholic drinks. Ay, likawan ka dyan? As in, likawan dyan. Ops, alcohol. Ops, ara sa likaw. Likawan mo kita literal. Literal ka dyan, Hindi mo likaw. siya pagbunggoon. Pagbunggoon mo siya basi matugapla ka pa rin kay Joms. Jo Mariga pa rin oras sa bugtaw. Ay, pwerte si Jo Magaling mo Maria. yung driver mo Ano sa... puli na ko alas 2 na sa hapon. Ay, tulog dyan po Tulog si pa Jo siya. Maria. Galit? Yes, siya kay hambay namon kay nakadaog ka ba Jo Marie sang TV, hambay namon i-prank siya namon, niya kakaso namon ang TV niya, sudla namon sang mga ano ba sa plywood. Or i-prank namon niya kakaso gid ang TV at sang balong nagdamgo ka lang guro nakadaog ka TV. Perti gito lang tulog Jo Marie. I think naabtan niya pang Christmas party sang Harana kagapon. Nag-Christmas party giman ang harana gapon? Mga 3 PM kagapon. Okay. So si Jo Marie ganga gyapon ambot pa na siya subong. Ano na siya? Ana si Inday Joms? Oo. Perfect. Hindi mo yung driver sang Sabado. Ay, hindi mo, ka driver na. Nya dulong ko sa amula na mo nya dulong ko sa estasyon. Hindi naman dulong man sa niya kay may mga karga ko. Dulong ko sa Action Boy. Why sila Action Boy pwede mo ko madulong sa gawad, pwede mo ko madulong sa nya dulong ko sa estasyon may mga karga ko. Iwan man lang ko super drive ka man. Paglapit na nya dala sa baba na yun, no? Bongga. Tulog sa lang ko, no? Pinsan mo sa akong grab. Bongga si Joms. Sige, langin ang chindi ko na lang kay... Kay Lai nang iya nga, ano. Super... Nakainom siya sa nga... Nakainom siya sa mga 5 litros siguro. Hindi na sa kay chindi sa... Kaya mo to galing nga alas 2. Doon ka namin pakdulon. Ako to galing alas 2 pa lang sa hapon niya. Tulog pa siya saya. niya. Singaran mo ko la. Pag-abot ko la si Jobs ay tulog, lapyo. Perting. Pagpuli na kuya, tulog siya gapon. Perting kita si Jomar. Ibang level ang sleep. Kag daw lipay-lipay, gid siya kaya ang daw damo sa sang nadaog. Daw di kadibyo na sige siya. Gabi lang iya nga ano. May mga TV siya, may mga ano pa ito. Ano pa nadaogan niya? May mga rice cooker siya. Ang handong ito tayong motor. Oo, galing si ano gid ang nakakuha sa motor. Si Manito ko, Action Berne. Oo, motor. Pwede, congratulations. Kundi wala ko madala akon nga regalo siya kay naripatan ko. Way ko sulod pinsar ko nakadto lang ko sa venue. Ipakita ko iba may mga regalo. Yung Manito ko ko madala.
Pag daw isang motor, lingkuting regalo mo sa Lunes, kuhaan mo, hindi na. Okay na. Motor na. Motor na. Okay lang Hindi motor. na. Pwerte Nalan na. pre. Yung anak ng lan. Pwerte si Action Berne. So, thank you so much, Gid, kay SM, no, na magbanwa. Yes, Malipayon, Gid, ang Pasko sang ARB. Very good. Pag sila pag hindi SM nga, kabalo ko sang ginahulat nyo nga ihambal ko, why pa siya kambali ko, yes! Doon nagsari ang pwersa si Moni. Nagtingom ang pwersa sang mga ni Maleficent, ni Aladdin. Tinkerbell, ni Aladdin. Yes! So, Aladdin sige. Salas. Di ba? So, una. So, ang last action boy, Ariel, likawan nga palupok sa mga firecrackers. Or ano man na pwede. Tiyanon mo mga firecrackers? Kaunon. Charot, crackers, di ba? Ay, wow. So, hindi hindi ka lang, mama ko hindi magbakal. Kasi makigan ko din sa mga nagabaligyan. Hindi ka nagaralihan. Kapag Masilig ka, hindi ka mabakal firecrackers. Kasi pag naog, gusto. Nag-rally, tapos doon mo, ibagsak! Hindi mo sila hindi magbakal. Bakal, tigapon. Pero ano lang. Pag may arat na nagkakwande, kaya nagbanali sila, mga bigyan firecrackers, tapos may mga placard sila black. Ibagsak! Sulpo na mo lang ang presyo Bongga. ng firecrackers. Nan. So, wala siya. Hindi man sila nga, hindi magpalupok. Andam halong. Handa. Kaya pilion mo action doors, pilion mo lang mga palupok bala nga safe. Hindi bala sa delikado. Mapasirit lang. Pwede na yata mo na mapasirit. Abi din kakita imo yung mga palupok nga ngalan niya Diablo. Oh, yablo. Judas Belt. Goodbye, Philippines. Goodbye Philippines. Goodbye world. Ano nga klase ng palupok man? Diba? So, amo na nga mga Matyaga ko may magawa nga mga firecrackers sa mga may mga alam naman mga COVID-19. basta may udet pag ginagawa, no? So, amo na. Halong-halo na ito mga ka-action para kompleto gyapon ang aton nga lawas. Basi nga mabilin nila sa aton, katarungan na lang. Ay, kalain. Wala na lawas. At least ay katarungan ko pa. Hindi ba iba niya kundi lawas ka katarungan? Basi wala kung masasobra kita sa palupok, wala ka mabutas delikado aton kabuhi. Kaya mabilin sa aton, katarungan na lang. Wala na lawas. Perte na. Mo nadulaon mo pa? Oo, gani man. Ate, sige. Okay? Ate, sige. Okay, pa sa alright. Alright. On air, i-greet ko lang ako ni Hadobla, si Henry James Toga, kag si Gladys Leonardo, nga ginkasal sang Friday to? December 17. Edo ako happy birthday sa tarang may birthday today. Yes, Enjoy happy birthday. your day. Kaga sa tanan liwat, let's enjoy this Christmas. Pagi sa pagdumdum sa true spirit of Christmas. Amo na gani nga siling ko doors, hindi na ka magulat sa regalo kay hindi man imo birthday. Ay, dali lang kay kami ginapag-greet sa Action Eden. Si Joy and Jong Paniega. Kasal man. Nabasa ko pa. Basi amo ni Guro? Sa December 17. Hindi lang ko sure. Mo na gurong katuan naman sa nga kasal. Kasi, Joy and Jong Paniega. Nag-text man diyo si Joy and Jong Paniega kuno thank you Action Eden kuno sa iya nga gift. Ay, hindi ko no. Wala Kasal, Guro. Ay, ano? Ha? Kasi yung gift. Kuno thank you kuno Action Eden sa iya gift. Action Eden, salamat sa imong gift sa amon ha. May gift na rin siya sa aton mo. Ara na. Salamat gid Action Eden. Saan na pa na iya? Ha? Kano na? Iyatag siguro before Basi karon ali siya waya. Or basi karon. Sige. Kung hindi siya tamaran magsaka. Thank you, Gid Action Eden. Siya magsaka bilaw. Tamaran May ka tamaran dancing. Kada ko dancing iya nga daog. At bugataan na katonti mo na guro na tamad sa. Di kada ko dancing nga daog. O gani wala. Amo na kay kabugat sang bagya. Kay ginpa coins siya. Sabad sa coins. Sini ko dapat mo padagon kay man Ay, ang kung siya bugat ko nang eat. dapat man sa padagon kay ang iyang kabugat sa iya tong headdress. Matsa bugat pa sa iya nga kilo. So iya nga wings. Sing iya wait, ang wings siya kagang iya nga headdress. Ang headdress din digid mangguro. Amak mo Maleficent. Ang ginbat siya gid guro iya nga wings. Pero ba't siya gusto ko naman, pero nakit yung kalawasan. Okay lang siya ka. Sige lang kayo baka-baka.
Worth it. Worth it. Oo. Baka-baka. Yes. Para sa Ekonomiya. Sang barangay recreo po. Standby na sa Aksyon Hotline, sa Aksyon Art Hopon, ang inyo dringen news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,